Wala na sang plano ang biktima nga ginalegar ginkawatan sang helmet sa isa ka mall sa Mandurriao, Iloilo City na magpasaka pa sang kaso batok sa ginatudlo nga sospek sa pagkawat sini. Ang biktima mo si alias Ben, 46 anyos, nagapuyo sa city proper, isa ka rider. Samtang ang ginalegar nga sospek ginkilala kay alias Ron, 28 anyos, taga Capiz. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Captain Jobert Amado, hepe sang Iloilo City Police Station 5, iya ginpahayag nga natabo ang komosyon sa nakitaan sang tatlo ka upod sang tag-iya sang helmet ang sospek nga tuyo nga ibaligya ang helmet sa Q Abeto Street, Mandurriao. Base naman sa investigasyon ginaligar sang sospek nga nakitaan niya ang helmet nga nagaligid na sa dalan. Rason nga ginkuha niya ini. Ginpost niya ini online agod nga ibaligya. Apang kahapon, sang makitanay na sila kung tani isang buyer, dito na-identify isang buyer nga iya ini sang iya upod sa trabaho. Gani dito na natabo ang komosyon, kaginbuligan pa ini sang iya nga mga kaupdanan. Gilayon nga nagresponde ang mga otoridad kagindala sa police station ang mga involved. Nakaagom sang injury sa itsura kag mga gasgas ang ginaalegar nga sospek. Sang ulihi, sang nakaistoryahanay na ang biktima kag sospek, ilan na desisyonan nga hindi na lang magpasaka sang reklamo sa isa kag isa. Sa ilaman mismo, no, nag-istoryanay sila, nagkinasugot sila, gin-refer naton sa barangay, kaya dito sila nag-istoryanay, no, ang regarding to sa insidente, no, komosyon nga natabo. Biyan ng pulis naton, no, kay kunang taon naton ang tag-iya sa helmet na nadula, hindi na interesado, no, hindi sa interesado magreklamo to. Same thing, si suspekto na kung sa diin nakita natin to sa video no nga dogi na pulihan, aminado man no ang isala sa hindi man siya interesado no, so nagkasugot sila istorya nila sa barangay no.